naara ka na sa Iglesia Katolika, my brother and sister. Amen? So nga naghambal ka sa rel, ang ginasiling nimo ang Sabado hindi tinuod kay gihimo isang tawo. Ang hambal nga Sabado iyan na sa mga Spanish nga mga pinulungan. Gani ang Sabado equivalent na siya sa Saturday sa aton nga kapanahonan karon. Gani hindi pagtudloi sa mga sayop ang aton mga katawhan kag aton mga batanon sa hindi tama nga pagtudlo agud hindi sila magtalang sa kamatuoran. Kung imo gusto nga amo na iya nga ang Lunes amo na ang unang adlaw nga inugobra kag himuon nimo nga ang Domingo amo nang himuon mo kapito sunod sa ginahambal nimo nga doktrina sa inyo nga simbahan nga Katoliko, sa inyo lang na kagustuhan. Pero hindi na amo ang ginasulat sa aton nga mga libro kag sa balaan nga kasulatan. Tanawa ang diksyonaryo kano ang ginahambal sa adlaw nga Domingo, hindi ba ginahambal ya nga ang Sunday first day of the week kag ang Saturday seventh day of the week. Kag tanawa ang kalendaryo kundi nang nauna nasulat di ba Sunday kag ang ikapito amo ang Saturday. Ini pagpatalanga ang aton nga mga kabatanunan sa imong panudlo nga sayop kaayo. Gani handom ko nga tani ang imong mata mabrihan sa Ginoo kag makita mo ang kamatuoran agud nga hindi ka makatudlo sang patalang sa aton nga mga katawan.